Sa ngalan sa ating Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, kami, Yari Liwat, ang inyong mga maambong na Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Ako naman si Police Lieutenant Maria Ferumiten. Thank God it's Friday, September 10, 2021. Sa tanan nga mga kapulisan natin dira, it's payday! Sweldo na! Mga nisi sweldo na. Kamay-gamayo lang ang withdraw ha, binliman na ninyo ang iban. Kaya of course, malayo pa ang next nga payday, gani nga medyo budgeto naton ang whatever nga may ara nga nag-abot sa aton nga mga ATM ha. So sa aton nga mapumuluyo dira, nga wala iya sa may ginapaabot nga sweldo, there are other ways to earn pagi ina sa pagpananom sa bulak o pagpananom sa mga ulutanon para sa mga vegetable para ibaligya sa YouTube balaya. Sa subong nga chimpo nga may pandemya ay dili man pingping hindi kinala nga maghagat pinangayo. Hindi ka mo magkawiya ang inyong nga balunggay o ang inyong nga mga okra ipagabaligyan ninyo sa manubo nga kantidad no or presyo sa inyo tupad balay. Dira bala butan lang kabusang gamay nga tapang ko. Ay oo okay na subong yan miskan piso-piso lang bala. Mutugan nga balbusan ang ganyan basta mga inche. Bisan 5-5 lang basta sige-sige. Na, basta sige-sige lang. O di ba nakaka-inspire kung ikaw mismo nananom, nagpamulak o nagpamungad di ba kanami lang gito. Very good. Galing sa ating mga OFW dira nga nagpamatigid sa aton kay patigay yung suporta sa aton yung programa Kapikag Balita kay Jeronimo Lapian dira sa New York, kay Milagros Pumarin dira sa Singapore, kay Nova Subagaset Butante dira sa Saudi Arabia. Good morning sa inyo. Kay Michelle Almehen also watching from Sili. Good morning ga. Kay Sir Nonoy Amihan, good morning. Wala ko kapamati kagapon, nag-upod ko bantay sa border checkpoint. Wow, very good man. Nakonsensya pa si Sir Nonoy Okay lang na sir, i-replay mo lang sir kay ara man lang na sa aton nga Iloilo Police Provincial Office na page. Kaya sadya kagahapon sa ating discussion ng pingping sa ating bisita dire. Yes, very good. We invited two of our young police officers nga nag-discuss man sa experience sa ilang field training program ining anom kapulan nga programa para mapadayon nga mapastrengthen ang kinaalam kada mga skills sa atong mga kapulisan before sila i-deploy sa mga police stations. Yes, so happy watching man syempre sa mga Cholos boys dira sa Cagbanguton. Kay Tatay Joe, good morning tay, kamusta ka na? Syempre kay Sir Chris Tutanes, kaupo da kay MJ. Manami ang panahon subong matugnaw, manami magkapi-kapi. Update nyo kami, mga pikapi kita. Pag syempre pamatian nyo lang ang mga balita, kay amot pagdadalon sa inyo ang mga programa, pag-accomplishments ng inyo mga Ilonggo Cops. Syempre happy viewing dira sa aton nga tagid ka mga FPP bag-o nga mga police officers naton. Ang tawag naton sila mga prebisok. Waiting ini sila para mag-undergo sa basic Internal Security Officer Operations Course no prebisok no. Mga prebisok, mga matitigas na ni sila kahapon nagapamati lang ko sir sang inyo nga Kapikag Balita kanami na sila may mga potentials kamo mga langga kay Patrolman Panis kay sino pa to ganing isa Escorpesa okay ha watch out mabalikan mo liwat diri sa aton Kapikag Balita kay Romel Ino Santos good morning siyempre sa aton gapahon dira nga Chief Clerk sang Picadu kay Ate Bel good morning kay Romel Ino Santos shout out Ma'am, oh wow, fiesta gali sa Ibiza. Arriba Ibiza na mo to sir ang ano balambal ko nga ang Saint namon dito is ang San Nicolas di Tolentino. Mega shout out dira sa amon nga Municipal Mayor Ipe Yak sir, thank you so much kid. Aghalong ka muna kag-enjoy ang bulan nakasubok sa no kay simple lang. Simple lang sa balay lang. But the Capiz is under general community quarantine. So medyo pwede ka travel siguro. Unlike dito sa Iloilo City kag Iloilo Province nga ara tagyapon sa MACQ, pero kan kita nato man pingping even sa syudad sa Iloilo nag-relax a little bit ang aton nga local government para mabuhi man ang mga iba nga establishments dira nga pila na katuig o mga pila na kabinulan nga wala sila sa kita because nga naka-closed sila no. Ang aton yung mga spa, ang aton yung mga stress na pwede na natin pag-uot sa spa no. May 10 minutes na. May 10% na pwede na. Kapon gani actually sir di ba nagpa-city ako muna wala ako nakaupod sa inyo. Kay nagpa-city kita tapos inang nakibot ako may dahil hindi nagalibig ko. Do talaga kung nabambudlay kung wala ka nagalagaw
Mind you ha, kami gani nga mga apor, wala kami galagaw, kaya hindi man naman gusto, nga kami mismo makapadugang pa sa nga kagarot bala, katig-asang ulo, sang iban, dira lang natin nga mga kaupod. Please, gyapon na nakita ko kahapon, mayroon gyapon nga despite ang isa ka establishment, nagapatigayon bala sang sa mga minimum health standard protocol, mayroon gidya. May scanning, may QR alcohol, code. oo. QR code. Inang mayara gidya gyapon sir ang ila balang nga face shield ginabutang di sa babaw. Bo, please lang para ginabala sa inyo panawagan dira no lalo na sa mga pumulong Ilonggo naton. Please lang. So always nga gina-remind sang atong Provincial Director Police Colonel Gilbert Guerrero, let's observe sa minimum health standard protocol nga ginatawag naton. Ano ini? Alcohol, social distancing, o diba? Ang face shield, No social gathering. no social gathering. Ang alcohol, ang disinfection. Wash your hands Kung wala man din alcohol, basta may mga opportunity na mag-wash ang hands ninyo with soap, then there is 20 seconds na pag-wash ang hands, no? Wow, ikaw naman. Anyway, sa ating mga muluyo dira, especially sa mga vaccinated na hindi tamaan ka kumpiyansa, nagapanawagan ato na Department of Health nga nagataas ang numero sa COVID-19 because damo sa mga vaccinated ang nagapadungol man. Hindi garantiya na hindi ka matapikan sa COVID-19 ining vaccine. Nagapa-strengthen na sa immune system pero matapikan ka man gihapon. Kag ang delikado sila because ang mga kabataan naton wala pa yan ang vaccine, kag wala pa sang guidelines as regards to vaccination sa atong mga kabataan. Base sa pagpulit mo sa balay, madala mo yung virus nga ang kabataan ninyo ang mga apektado. Gani sa atong mga vaccinated na mga pumuluyo, halong-halong sa gihapon, you still wear your face mask, you still have to disinfect your arms, and you still have to avoid ang ginatawag na gathering, kag iba't pagiging mga bagay nga ginabawal sa ating gobyerno. Kung hindi man lang essential, lang imo lakas, bisang hindi na lang maglagaw. Hindi na yung mambal nga maboring. Tapos ang bala kagina ni Sir Franz, mananom ka da. Kay medyo grabe kita pagbaka sa atong mga pulisano sa pag balanse sa mga kampanya naton bato COVID-19, kag kampanya naton na bato kriminalidad kag terorismo, di ba? Damo kita sang dapat talaga sa mga wanted person, even subong ang paglagas ng wanted person gani apektado sa COVID-19, no? Hindi kita ka cross borders, may mga kapulisan kita nga nagkadto sa ibang lugar para dito dakpon ang mga nagpalagi mga wanted person, pero what happened is that they have to be quarantined and they have to na-infect sa COVID-19 along the way because ang virus is so tricky nga hindi natin mabalaan ko din natin basta nakaptan natin while nag-uwat sa salakyan, di ba? Pag ano nga makita natin atong kontra iniya, wala kita di padao, kay wala kita kontamina, wala kita iba nimuon, kundi protektahan na atong kaugalingon. Inang minimum health standard protocol nga paulit-ulit namon nga gida-remind sa inyo, okay? Gani bisa sa inyo nga panganimala, you have to use your dapat may designated ka mo nga mga utensils hindi na siya gasto kay eventually kung 5 ka mo sa balay, 5 man yung baso mo. So dapat butangan yung isang tatak na ina-specific para sa inyo, especially kung kamo may nagagawa, nagatrabaho ka mo, like in our case, ma'am, sa amon balay, designated amon nga mga mugs kag mga cups para hindi ang amon bata makagamit sa amon mga utensils. Kaya make it sure nga permanently sterilize ang mga bagay because according to experts, ang COVID-19 hindi makastay sa mga mainit nga bagay. Yes. Okay, so happy morning dira kay Miss Violet Ipundo. Good morning, keep it up and stay safe always. Kamo man dira. Yes, kay Ma'am Bengbot Upholstery. Good morning, watching from Hong Kong. I miss you, Pinas. Mamalong kamanda na miss ka man sa Pilipinas. Kaina, sir, actually, nag-scroll ako sa akong social media. May isa ako ka OFW, bala Ma'am Beng, nga nagambal nga, yung post niya sweldo. So kami man nga PNP mo, may sweldo man kami sa subong adlaw. Ang buto gani nga, nag-comment ko to siya daw, hindi ko siya kilala, bal niya, hasta lang gid sa simot, kuno baho lang ang iya nga sweldo, dula dayon. So ang buto nag-comment ko to sa iya nga ma'am, nga nang hindi tanan ipadala mo sa imo diri pamilya sa Pilipinas. Balaan mo naman nga kung diri sa Pilipinas ang iban bala nga mga pamilya may ara sa pamilya nga once sa padalaan gani ba bunggit o ano dayon nila mo na nakapos mangita sa trabaho sa abroad. Kay tapos pagpuli mo kay tungod pinadala mo na diri pagpuli mo wala ka kwarta, ang balon nila abroad wala kwarta. Wala nila na pinumdum, wala nila gina-realize na tanan nila padala sa imo
kag inang wala sila kapanungdong nga ina, abi nila guro may ginakali lang ang kwarta or sa abroad ang kwarta. Diba? Minagani, please, mag-save ka mo naman, Benga. Siyempre, Dapat may target, kid, kung saan matapos ang inyong pagservisyo dira sa Guasang Pungso. Dapat nakabalik na kamo as early as soon, no? Nga makatipon kamo, kag maka-invest kamo diri sa aton nga lugar para makalaingit ang pangabuhi ng upod mo imong pamilya, Ma'am Pingping, no? Kag sa aton mga pumuluyo diri, kung may mga ara ka mga OFW, you have to remember, ini hardship na nila, no? Hard work na nila ang investment nga ang makapadala sa isang kwarta. Pero you know what, kasubo kay madamo man sa mga OFW naton ang nalubong sa utang because kung sa mga kasubo man, because nga nagabiktima sila Filipinos man, no? Sa ato mga Filipinos dira, nga medyo nagkadawa-dawa, medyo may nakita, no? Medyo dako ang kita. Palihog hindi niyo hindi niyo naman tagaan sa taas nga interest ang inyong mga kaupdanan dira, no? Magbuling nilay kamo nga mga Pilipino agod nga makatibawas kag makapauli ka mo diri sa aton nga pungsod. Yeah. O, diba, agreement, si Ma'am Beng niya, tama, Ma'am, makasweldo gani, pila ka oras, padala dahil sa pamilya nila. Pero nigid nga mag-save para sa kaugalingon. Tama. Pwede gid wala malain nga magbalibad sa pamilya. Kaya kung emergency, amo na gani, kung may emergency bala, may mabunot, hindi man kung wa kami kambal nga magbinutig pero okay lang bala kung kaisa nga hindi mo man pag-declare din sa pamilya mo nga nagkaroon ka dasang extra income para makasave ka man bala nga imo, okay? Special So, subo nga may pandemya kita kay hindi lang pandemya sa ato mga pumuluyo diri sa probinsya sa Iloilo. Pila na kaadlaw ini ang nagatingulan kag dapat naton siguro remind atong self nga ang tingulan usually can bring man sa iba nga mga sakit. For example, sa dengue kag leptospirosis, no? So sa dengue kinahanglan nga wala sa mga gamit nila sa atong palibot nga pwede ispihan ang ining mga lamok kag ang ining leptospirosis kinahanglan kung nagabaha sa inyong area, palihog magbutas gid kag kung mabasa kamo sa tubig nga mahigko sa inyong ugsaran, palihog habunin niyo gid kag magpag-disinfect kamo sa inyong mga tiil, no? Kag the best thing is that magpaligo gid biskan nagatingulan, okay? Hindi rason nga tungod nagaulan hindi ka mo paligo, di ba? So dapat paligo gid. That's one beautiful thing about Filipinos because you are always that conscious about our hygiene. Yes, kaga of course hindi pagkalipatan ang mag-inom sa mga supplements, ha. While we are eating healthy foods, importante maghihapon ang supplement because may mga bagay na mga nutrients na hindi natin makuha 100% sa aton mga ginakaon, no? Kaya bawal na yung mga junk foods, ha. So go healthy anay sa mga food nga gina-intake natin. Yeah. So, amo na gani may nabasa man ako nga to sang doktor, di ba ang balya dapat 2,000 kay gani, no? Miligram nga sodium ascorbate na vitamins. Gani kami mismo isa sa aga, isa sa gabi. Ako personally amo na akong ginaopera kay miskan ako mismo na adlok man ko nga makadala man virus liwat sa akong pamilya. Okay, so happy morning Manda watching kay Sir Sandro Guerrero. Ano ba yung isang ating probinsya ganito? Gumanggan. Good morning, good morning. Kag of course aton nga mga kapulisan sa 43 ka mga municipal police stations naton kag duha ka mobile force companies. Good morning gid. Kag salamat sa inyong pagpadayon nga pag-share, like, ag follow sa aton nga Facebook page because nga naglabot tayo na sobra 20 ka mga followers ang aton nga Facebook page. Wow, so yung milestone sa Iloilo Police Provincial Office. Kaga 20,000. Kaga sa pag-upod, no, may ara kita 80 ka bilog ng mga bag-o nga mga Ilonggo Cups, no. Karon maghahatag kita sa orientation sa ila para makilala nila ano bala ang Iloilo Police Provincial Office, ano bala kay unique inang PPO nga kung sa diin diri sa na-assign temporarily bilang mag-augment sa atong mga kapulisan while waiting sa isa nila ka mandatory course ining ginatawag naton nga BISOC or Basic Internal Security Operation Course. Yes. Ay sa tanan naton nga mga field trainees dira, no? Pila naton kakabanwahanan diri sa probinsya sa Iloilo, may ara kita mga field trainees ini nagapatigayon o nagapaydalom sa anom ka bulan nga programa agod nga mahana sila sa patrol investigation kag traffic nga mga functions sa aton kapulisan. Halong kamo dira nasa mga field trainees naton, kabalo kita sa rules, kabalo kita sa mga policies, kabalo kita sa mga we are aware, we are always reminded by the do's and don'ts, no, sa aton nga pag-perform sa aton nga mga functions dira gani halong gid nga hindi ka pumatapikan sa COVID-19 kag hindi makompromise ang inyo mga health. Okay, para sa aton balita,
sa aton Dueñas MPS sa pagpatigayon sang task force overloading sa province of Iloilo. Siyempre, yung pangunahon ni Mr. Marjorie Ray B. Aragon, kahapon may nadakpan, isa naman ka nagbayular sang Provincial Ordinance 2017-145. Ining may karga, ining sabi lang grant pero misdeclared ang mga entry, so ining delivery receipt nila. So once again, congratulations dira sa Dueñas NPS sa pagpanguna ni Police Major Jose Ray Pabalan. Sir, congratulations sa inyo dira. Wow, congratulations, Greg, and thank you so much no for sa sining accomplishment because this remind ang ang aton nga mga quarry operators nga dapat basic malang nga instrument inang delivery receipt. Why don't you comply it religiously? Kaya nakita natin sa pila natin ka mga experience, nagligad nga mga sinimana kag mga binulan, ang failure to properly fill out in delivery receipt form, amo siya nga ang madakpan ka mo sa task force and overloading sa provincial government, nagsan ato mga kapulisan nga kung sa diin pagdayon ang ato nga paghiwat sa random checkpoint, agod nga mapasigurado nga aton mga dalanon mataway. May ara kita ginatawag nga uplan hilway dalan, kag ini siya ginatutukan sa ato mga kapulisan agod nga malimit ang mga traffic accidents kag iban pa mga violations sa aton mga major thoroughfares. Yes, sa aton dira nga mga drivers, reminders man, maulanon ang simpo subong, madandog ang dalan, halong-halong lang po kita. So greetings from kag reminders from PSMS Joseph Daniel Kirante. Mate, good morning, good morning. Dako kita sa deployment sa aton venue sa distribution sang AX kag sa aton ka mga vaccination sites. Halong gid kita tanan lalo na subong nga maulanon nga panahon. O di ba? Keep safe sa gihapon kita guys, inom vitamins, eat well, pag sleep well. Reminders from your ICPS3 family. God bless everyone. Mula sa taga Iloilo City, just imagine, no, ang ini nga kapikag balita, mga galing ini-encourage namon kamo nga i-share ini siya because not only the province of Iloilo or mga pumuluyo sa sining probinsya nagabenefit sa mga information kag mga advokasya naton, kundi ang ibang pagid nga mga syudad, no, mga probinsyana, no. Many are appreciating sa mga information na ginadala natin sa sining programa Kapikag Balita because nga this is the so far no, the most consistent and the widest reach nga online program diri sa Region 6, no. Kaya in fact galapot na kita sa ibang nga bahin sang pungsod kag kalibutan tungod man sa suporta sa aton mga pinalangga nga mga opisyal, Police Brigadier General Haris Palma. Sir, get well soon po pa din sir sa mother mo. Kaga, of course, gina-acknowledge siya man, no, ang mapaskog na suporta sa ating mga technical staff, no. Si Police Staff Sergeant Geraldine Magbanwa nga wala nagahalos nakatulog to monitor sa mga nagasulod ng mga mensahe sa atong mga messenger sa nagapangayo sa mga information kag mga assistance, no. Kaga sa atong mga pumuluyo nga nagatanaw sa sining Kapikag Balita, ginamando sa atong Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, especially kung kamo OFW, hindi magduwa-duwa sa pag-PM sa amon if you have request, if you want to connect with your families na dugay na wala naka-contact sa inyo, ay basi bala worry kamo dira, we can always facilitate, no. Basi may ara kamo ipadulong nga mga mga surprise na gift, kaya namon na obraon, ha. We will do that on your behalf, no. 43 ka mga police stations, ay duwa ka mobile force companies ang mag-take action sa inyo mga special request. Pagi man sa ato nga project ang OFW Online Help Desk. Yeah. Happy watching sa tubungan ng PS. Pag siyempre sa aton dira nga technical staff, kay Patrol Woman Maria Lorly Bibosa Lumawag, kay Patrolman Richie Ming Haujan, kay Police Corporal Erwin Magarso, kay siyempre get well soon kay Pems Lauron, tay payo kada tay ha. Oo, ito yung medyo ga-improve na iyang conditions kay lagnat gani. But again, Sir Lauron, kanami kay nagakunik kita sa aton nga doktor, kay Dr. Cavan, no? Yeah. Sir Vincent, Police Lieutenant Colonel John Vincent ba? Vincent Cavan, no? Sir, thank you so much. Ako personally, ginamonitor man ako nito kay tungod sining aton nga. Please, sa ato mga kapulisan dira, if you don't still have the number of Dr. Caban because nga nag-offer siya online nga assistance the moment kami nabachekan kamo, please
PM us para i-reply namo sa inyo ang number ni Dr. Caban, who is very willing gid nga mag-entertain sa inyong mga queries as regards sa mga ginabatsyag ninyo, because bawal man ang mag-self-medication, ha, base malamay Bawal gid. there's a need for serious intervention ang inyong ginabatsyag. Gani kinahanglan naton ang mga advice ang aton mga experts. Sa aton mga field trainees, hindi ka mo magkadlock, may ara gid designate si Police Colonel Percival Sorilla, ang ating training manager sa Regional Special Training Unit, sa mga station health officer, Yes. no, sa mga field training centers naton, para nga mag-coordinate sa ating RSTU the moment nga ang mga membro natin, ang mga field trainees naton maginabatsyag ng mga malaing Ginabatsyag. symptoms, no, gani sa ating mga field trainees hindi magkadlock, ha, seek ka mo sa help or assistance the moment ka may mga symptoms ka mo nga napatsyagan. Yeah. So, kasi si Sir Doc Caban, very accommodating. Accommodating siya. gid, oo. O kaya siya ng team leader natin sa vaccination sites. Correct. No? Sir, thank you so much, Gid. God bless you more. Ay sa aton nga mga kababaihan dira gali padayon ang atong papalagtuman sa aton nga Babae Bangon Project. Gani kung kamo ang may kinahanglan, no, may mga need ka mong assistance, especially sa kung gina feeling ninyo kag sure kamo nga gina-violate ang inyong mga kinamatarong, gani mag-coordinate ka mo sa aton nga mga Women and Children Protection Desk. Sa aton 43 ka mga police stations, Yes. may ara kita dira na assign nga mga police women, ang WCPD nga ginatawag naton ang Women and Children Protection Desk na nagka-cater sa mga cases of women and children. Hindi ka mo manguya, libre lang ina siya. Isugid lang kung ano ang mga naagyan nyo. Kung may ara ka mo Yes. na witnessan nga mga insidente, please feel free para i-report Pwede na ka siya. report. Pwede gid. Pwede ka report. Kag sa aton man nga mga pumuluyo dira nga nagabatsyag sa emotional kag mental issues, may ara kita nga pag-ulikid desk, pwede kita ka-facilitate, may mga focal persons kita sa mga police stations. Please coordinate sa mga pamilya nga na-notice ninyo ang inyong mga hapdanan sa panimalay, medyo may sudden change of behavior, isa yun na ka mga symptoms sa nga tawag na depression, kag sa mga emotional kag mental nga mga issues, gani mag-coordinate na dayon for immediate intervention sa ating mga police station, because Iloilo Police Provincial Office, members sa Task Force Pag-asa sa provincial government, na kung sa din may ara kita dira nga in-house na psychiatrist nga mag-aupo sa aton day sa next Wednesday, no, si para Dr. Chan. si Dr. Chan para ibuyagyag or i-plaster man ang mga programa sa Task Force Pag-asa kag sang Prime agod nga ma-intervene ining padayon nga pagsaka sang suicide cases sa probinsya sang Iloilo. One good thing about us here in Iloilo province is that the provincial government is really taking notice of these issues. Kaya hindi tanang nga probinsya nagahatag sang medyo priority, but for Governor R. Codificer Jr. Nga sumunga ni si Gov, no, nabatian naton na Yes. naging RT-PCR test man siya. Yes, Kaya kung may ara sila isa ka empleyado na naka-close contact. Correct. No? So sa aton nga mga pumuloy dira, open ang aton nga mga hotline numbers. Gani, please there are 2 hotline numbers sa ating mga police stations. May ara kita para direkta sa Chief of Police. Yes. May ara kita sa aton nga Tactical Operation Centers nga 24 hours na siya, 24/7 nga naga-operate kag willing di ma-entertain sa inyo, ha. Kung kaysa we have to remind you nga may mga time nga ang ating nga mga cellphones, no, bisan inyo guys mga cellphones, may mga nagagrabe ang sulod sa mga information mampingping nga delayed ang mga messages, ha, Ang because kahapon gali, no? Kasi nakapon kada mo daw nakita ko daw mo ang mga messages sa inyo. Messages. Oo, Delete na gasulod, oo. gina-appreciate gina namon ang mga comments ninyo as much as possible ginabasa gina namon, no. Mega shout out man dira sa New Luciana MPS. Happy watching sa inyo kag Stacy. yes nga. So sa aton mga magkumuloy sa liwat, may mga programa ang inyong kapulisan kag ini siya maging successful lang kung ini siya inyo masuportahan, no. All the programs of Iloilo Police Provincial Office ang inyong mga Ilonggo Caps para nga mangin matawhay kag mangin malinong ang probinsya sa Iloilo bilang support naton man sa kausa sa provincial government nga mangin publisibo ang probinsya sa Iloilo. Kag we're happy nga for the past 20 years ang province of Iloilo nagpakita sa very good nga environment as regards to peace and order. Yes. So reminders gali sa tanan nga kapulisan naton dira, lalo na sa Iloilo province, please reminders sa pag-update sa aton nga PIDOPA, daily na siya sa ginatawag naton nga DESA or ang daily self-assessment. Kag syempre kahapon
may ara man kita nga ginapagawa nga information nga please update nyo ang inyong nga PNP PAES para every time na magpa-promote ka mo kung may any ka mga documents na kinanlan nga updated, please update your PNP PAES. Yes, sa ating mga yung professionals naman nga nagahulat sa nga entrance examination sa NAPOLCOM. Kaya sa ating mga kaupdanan nga nagahulat man sa promotional examination sa NAPOLCOM. Sorry for the time being, wala sang schedule because nga ginabantayan mo sa NAPOLCOM ini nga classification sa Sudan kung sa diin pag-iwaton ini nga examination, no? So gani wait lang ha. Bantay-bantay lang. Bantay-bantay lang. Pero I think the NAPOLCOM now has to devise something, no? I think the NAPOLCOM has to consider ang pag-hold sa mga examinations sa mga venues nga kung sa diin wala isang MSQ. Like for example, why can't it cater ang mga applicants from province of Capiz in Capiz? Aklan in Aklan. I think our NAPOLCOM as kay Attorney Celis, ang ating pinalangga nga Regional Director sa NAPOLCOM. Sir, I think good morning, sir. this one thing, this is our suggestion, and could be a best practice sa NAPOLCOM Region 6, ang i-hold ang mga examination sa mga provinces mismo because nga nag-vary ang classification sa nga ating quarantine measures. What if, kung ang Iloilo Province, wait naman din na pa kayo, kag ang Iloilo City will be under ECQ naman o MCQ for a longer time. So, mapulong lang gid ang ining mga desire sa ating mga young professionals to take examinations and eventually to become members of the Philippine National Police. No? Kaya sa ating mga pumuluyo sa young professionals, ang PNP nagabaton sa tanang graduates from all degrees, basta 4-year course, kag may ara ka mong eligibility pwede gid education graduate, engineering, nurses, doctors, pare, pastor, accountancy, Bachelor of Arts, basta 4 years course of course lang. criminology is Oo, so oo. At syempre dapat may eligibility ka mo from NAPOLCOM and civil service. on and PRC of course. No? So, happy watching sa second RPMFC. Good morning, good morning. Good morning, Tagalog man kamodera. So sa ating mga tumalanaw sa Subong Aga, thank you so Thank you much so much sa inyong pagsuporta sa the new bigit of Police Regional Office 6, ang duo sa IPPO, ang Kape kag Balita. Sa liwat, sa ngalan sa aming Provincial Director, Police Colonel Gilbert Torrero, kami ang inyo mga Ilonggo Cops, Police inyo Master Sergeant Francisco Lidero Jr. At ako naman si Police Lieutenant Maria Feomiten. Inyo, mas saligan.